Ang barangay Patag sa Silay ang bugana sa mga produkto, halin sa kakao, pagkadto sa kape, mga utan, kag nakahibalo kamo bala nga mayara diri sang strawberry plantation. Ang ginabisitahan ta sa Baguio nga strawberry farm, ari man gali diri sa aton sa Negros, subong aga ini ang aton nga bisitahon. May isa ka grupo sa mga mangunguma diri nga ginatawag nga Barangay Patag, United Organic Farmers Association Incorporated o kun BAPAUFA. Ang organic nga mga utan ang ilang nga produkto. Ang chairman sa grupo nga si Rosario Villarenia o kun si Nanay Sario. Si Kagawad Tutong Villanueva naman ang ilang nga vice chairman. Ila kami ginlagaw sa ilang nga farm. Antes makalapod sa farm, may pinasahi-anay nga sakyan para makatabok. Ini ang iyang makina. Do pareho sa salakyan o kontrak. May kambyada, may battery, dekrudo, kag may clutch man kag brake. Ang wala lang, manubela. Crudo, diesel. May diesel, may battery. Yung salakyan ni siya. Okay. Para ano na naya? Pinaagi sa teleskopyo, pwede mong malantaw kung ang imong ginadrive nga salakyan ara na o kung nakasakay na ang imong nga mga pasahero. Ari na, nag-abot ang amon nga service pakadto sa farm. Charan! Ini ang cable car o kung drumline, bakoday. Proyekto ini ni late Governor Joseph Marañon sadto kag turnover ni Governor Bong Lacson sa mga mangunguma sa 2016. Sadto anay tuman kabuday sang ilang nga sitwasyon sang wala pa sang tramline, mano-mano nga kagahanay sang utan. Kuan ang mano-mano nga kuan nga process makabit sa skyline. Pakabit. Sa alin sa una ang unang proseso? Budlay. Mabudlay pero ginaantos ka pa farmers kasi amo lang na magyan. So ina siyang alambre na former iyan ang lagyan sa laging sa una. Sa tuwa na mabudlay ang pag-transport sa mga utan gikan sa piyak nga side sang bukid padulong dire. That's why magibutahan sila sang cable car para masakos na ang pag-transport sa utan para mas masakos sa mga mangunguma ang pagdulong sa ilang produkto sa proper sa Patag. Lakata, sakay ta. Pera ka ka. Diyos ko, uy. 250 na siya, ma'am. 250 kilos na siya, ma'am. Okay na siya. Kay takop na siya. 350 kilos ang limit sa pasahero. Daw na praning ko haw. Base ako nablay sa pasahero bakadto. Sa mga may fear of heights, medyo hawa siya lantawon sa dalom pero ang sa palibot mo, tuman katakom. Green ang tanan. Mga 35 minutes ang biyahe patabok. 300 pesos ang ginabayaran kaya nagakadto ini sa Farmers Association. Pero hindi niya for field trip ha, para iniya sa pagtransport sang utan. Ti galing ang itsura namon do mga utan naman, nakasakay kami. Imagine na bala, ginabutong-butong lang nila sang una ang utan patabok sa bukid. Kag silaya, sa dalong nagabaka-baka lakat. Grabe kabudlay sang ilang sitwasyon para lang matransport ang ilang mga produkto. Istorya ni Nanay Sario, mga repolyo, cauliflower, cucumber, kag lettuce ang ilang mga produkto diri. Pero sang last year, ginpangayuan sang funding sang Ikaw Ako Foundation gikan sa Department of Foreign Affairs nga makasugod sila diri tanom sang strawberries. Ginobran ang paagi sa Ikaw Ako Foundation, ginpangayuan ni budget. Ang budget sinusubong naghatagpan DFA, iya ka Department of Foreign Affairs, ining mga shelter nga ginahatag sa among subong ang strawberry. Ang 2011, ang Ikaw Ako Foundation, ang una nila nga project na di mga tree planting, ang mga protest kag mga kahoy. Sang uli doon studyhan sang ilagid nga mayor nga si Sir Guto, ginoobrahan nila proposal nga kung ay ang strawberry nami man di sa Patag daw nangayo sila fund ti daw ginsabat man sang DFA. 3 years ang ilang kontrata. Fundingan sila kang trainingon para mapabuhi ang strawberries. Sa December, naka-harvest na sila.
Sa mga 300 kuno katanom sang strawberry, masobra man sa 1 ka kilo ang ilang nakuha. Gikan sa Baguio City ang seedlings nga ilagi na padamo. Sa bilog nga farm, may kape na sa 3,000 ka puno sa mga strawberry. Istrikto sila kay sensitibo ang pagpadako ng strawberries. Hindi pwede makapanigarilyo sa area. Hindi man pwede ang flash sa camera. Kag antes magsulod sa shelter, dapat maglabay sa foot bath. May foot bath because Para sa ano ng ano ba? Disinfectant. Disinfectant. sensitive siya sa mga masakit ang strawberry. That's why halungan gid siya. Oo. Sensitive gid kaayo. Kag hindi man pwede kung may plus kay hindi mo pwede. Hindi mahapos kuno ang pag-alaga sini. Dapat mabugnaw ang temperature gani ginatakos gid ang temperatura sa kada adlaw. Nagkahibalo ka mo bala nga ginatamnan nila sang sibuyas ang kilid sa mga strawberry plants kay insect repellent ini para hindi pag-amagon sang insekto. Oo, ginabutang para yung sekrepelan. Kay kung wala na sa ako, kay bawo, ginakagat-kagat ni sa mga ano, Sa insekto. insekto. So dapat may Ay, sibuyas. sekrepelan, oo, sibuyas. Mga bulak pag ginagangin na pang ano namon, galing kay subong wala na mga bulak. Gitudloan maka muna nila nga mo nagali. Okay, sa pananom sang utan, ara man na namon gina-apply namon. Nagasagod man sila sa mga putsukan kay para sa pollination o kung para papadamo ang bunga. Suno kay Nanay Sario, pwede mabuhi diri sa ilang nga klima ang strawberries kay magluwas nga manami ang duta, matugnaw pa. May pila ka mga tanom nga may mga bunga. Iya kami kay pasampulan. Kung wala siya ganda pito at siyang balagian. Oo, pwede ka tapok ran. Ay, Nagapati siya nga isa ini ka promising nga industry sa Silay City nga pila ka adlaw makaproduce na sila sang madamo nga strawberries. Nakaproduce naman sila gani sang strawberry jam. Ang tuman nga pag-ulan amo lang kuno kisa ang kabangdanan sa mahinay nga production pero masarangan sa gihapon. sa mga blasting nila may naligad nga pagbaha sa Silay. Pabagda ng bukid, pero tanawang bukid, way na diya ka Tilaw ka niya. nga siling nila nga patag ko no kalbo ng kabukiran mga mamo na bagay ka mo sakit kadto ka na plan to Wala storya pero kakaong gali. na plan to kita mo man to Maniba ng man kahoy. to Kami dire kami man nagbantay sa bukid. Wala man man kasulod kay kami man lang. mga nabala mga Yummy. Kanya-kanyang diskarte Kuno abi na kay istorya, nagatimo na iya May 25 sila ka mga farmers nga kabahangin sa asosasyon, 18 na lang diri ang active. Ang mas maayo diri kuno kay ang tanan nila nga mga produkto organic. Pelan. Wala tsura organic kina nga farm. Oo. Very Kaya good. tama ka pa ni mga mga organic na pwede mo na nadama pang Compost, mga compost. na tanan. Luyag ni Nanay Sario nga ipasa ang ilang nga mga natunoan nga teknolohiya kag proseso sa ilang nga mga kabataan kag kaapuhan nga nagapakita na sa subong pa lang sang interes sa pagpananom. Para ang akon kabataan maabot na adlaw ang mga kaupuhan ko mataan nila nga mga estudyohan sa mga lola nila ma-adapt man nila ang among mga teknolohiya nga ibilog. Kag mapa nami pagid. Kasanyog man sa kabilog di nga barangay kay do na-adapt naman lang hagos. Nami ma'am kay do tayo sa mga interesado mag-farming. Gani ako mga bata willing gid. Ay, kanami? Isa umagad ko man to, gaobra man na sa opisina. Pagka Sabado ara gina sa farm to nga piyak bala. Antes magbundak ang ulan, kinahanglan na namon nga maghingagaw pa uli. Siyempre, balikan ta na naman ang matahom nga view samtang nagasakay kami sa amon nga service. Ining istorya sa asosasyon sa mga farmers diri sa Patag Silay nagapakita lamang nga kinahanglan naton magbinuligay kag sang kooperasyon sa komunidad kag sang gobyerno para mag-uswag.
please, kung gusto nyo mangin updated sa amon nga mga episodes ang Tripping ni Ruming, hindi pagkalipatan nga i-follow ang Digicast Negros. Kag, please subscribe sa amon nga YouTube channel, Digicast Negros. Ululupot kita sa pagbangon, ako si Romeo Subaldo, kag ini ang Tripping ni Ruming!